Gani pag-abot ni Judas, nagdiretso siya kay Jesus ka nagsiling, "Manunodlo." Kaginhalukan niya siya. Dahil gindakop nila si Jesus. Pero ang isa sa mga kaupod ni Jesus naggabot sang iya espada kaginlabo niya ang sulugon sang pangulo nga pari kag nautod ang iya dalunggan. Nagsiling si Jesus sa mga nagdakop sa iya, "Ano? Tulisan bala ako kinahanglan gid nga magdala pa kamo sa mga espada kag mga inuglampo sa pagdakop sa akon? Adlaw-adlaw didto ako sa templo nga nagatudlo kag kamo didto man. Ti nga wala ninyo ako pagdakpa. Pero kinahanglan nga matabo ini agud matuman ang mga nasulat sa kasulatan parte sa akon." Mayang ginbayaan siya sang iya mga sumulunod kag nagpalagyo sila tanan. May isa ka pamatan-on nga lalaki didto nga nagsunod kay Jesus nga nagapanampi lang sa mga tila nga linen. Gindakop siya sa mga soldado. Ugali nang inpadlos siya kag nagpalagyo nga hublas kay nahawiran nila ang iya gintampi.